Mga ka-K5, nagdangat sa 191 ka wanted persons ang naaresto sang Police Regional Office 6 sa nagkalain-lain nila nga operasyon humalin sang Marso 8 tubtob Marso 14 sini nga tuig. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sang PRO6, ginpayag sini nga 190 ka operasyon ang napatigayon sang nagkalain-lain nga unit sa Western Visayas. Sa nasambit nga numero sa mga naaresto, 33 ang most wanted persons o kon MWP kag 158 naman ang other wanted persons o kon OWP. Sunod pa kay Solis ang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO ang may madamo nga naaresto sa bahin sang MWP nga naglabot sa 11, ginasundan ini sang Negros Occidental Police Provincial Office nga may 8, tig-4 sa Capiz Police Provincial Office o kon CPPO kag Bacolod City Police Office o kon BCPO. 3 naman sa Iloilo City Police Office o kon ICPO, 2 sa Antique Police Provincial Office kag isa naman sa Aklan Police Provincial Office. Samtang Negros Occidental naman ang may madamo nga naaresto sa other wanted person nga naglabot sa 106, IPPO nga may 21, ICPO nga may 14, tig-8 sa Aklan, Antique, Guimaras Police Provincial Office kag Regional Mobile Force Battalion 6. 7 ang nadakpan sa Capiz, 6 sa BCPO, kag 2 naman sa CIDG Regional Field Unit 6. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.